This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Kung sa imo alagyan may mangayo sang bulig, madulog ka manayhan, isaya ka 20 anyos nga criminology student kag fire volunteer ang nangisog para mapunggan ang paglaptas sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang istorya sang ilang madinilagon nga pagtapna sang kalayo agod nga maluwas ang pila ka mga residente kag mga pamalay sa halit sang sunog sa sining episode sang Baganihan. Sa video nga kuha sang John and Joyce vlog, makita nga nagaida sa mga salakyan bangod sang traffic sa highway sa Barangay Pandanon Silos sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sang Pebrero 25. Pasaka man sadto sa proper sang Banwa ang 20 anyos nga criminology student nga si Emerjan Bangkal, kaupod ang iya pamilya para magpaliwaliwa. Ugaling sa unahan lang sang nagutok nga traffic, nasaksihan niya ang nagadabadaba nga kalayo sa isa ka pulian sa kilid sang dalan. Ara mo ko sa state nga na-shock mo ko sir since nang hindi na siya normal sir nga incident masunugan especially dako kasi nga sunog. Suno kay Emer, nakita niya nga kadamaan sa mga residente ang hindi mahimos. Gani nangisog siya nga magpondo kag manaog siya sa lakyan para buligan ang mga residente sa nagaluntad nga sunog. They're panicking kag their reaction are really hysterical ba sir? Dito na nagsulod sa ulo ko ano sir, I need to stay calm and I need to be I need to focus man sir in order for me to do my job man sir as a fire and rescue responder. Sa video nga kuha naman sang Arnel vlog, makita ang madasing nga paglaptas sang kalayo sa nagakasunog nga balay. Kabangdanan nga bisan malayo sa ilang sunog, mabatsyaga ng ila pagkabalaka. Hindi ako nang balik ang klayo. Wala pa pong biro. Gani, wala man nagusik sang tiyempo ang fire volunteer kag emergency responder nga si Emer. Giliyon siya nga nagtawag sa opisina sang Bureau of Fire Protection kag nanawag sa kakilala niya nga bumbero para mangayo sang instructions kag masunod nga gintipon ang tanan nga mga kalalakinan sa lugar para masugdan nila ang bucket brigade sa tuyo nga mapunggan ang paglaptas sang kalayo. Ano lang sir nga hindi na gid siya mag-spread ang kalayo since ang mga balay nga nakabalibot sa nasunugan is already ano sir nang stabilized kumbaga na basya na namon kag gisigi lang kami gyapon basya hasta magabot ang fire. Tagsa ka mga lalaki nagbinuligay para matapna ang kalayo. Madasig man nga nakaabot ang mga bumbero gikan sa Don Salvador Benedicto BFP, Murcia BFP, kag iban pa nga responding unit sa Provincial BFP. Tubtob nga napalong ang kalayo. Sa amon nga part, doon mo kapilanay kami na sir naka-encounter mo na sir while we're traveling sa mga kalatuan namon sir. Do ara bala sir nga God's will bala sir permi sir nga since ready ko permi sir mo. Halos naubos na sa sunog ang balay nga ginapanigiyahan sang pamilya agrabyador. Pero sa pagbinuligay, naluwa sa katalagman ang kabuhi isang ginatos nga mga residente sa lugar kag subong man nga napaiway sa sunog ang ila puluyan. Tanan ng halos nahawasan sang magbiya na ang mga bumbero sa lugar. Si Emer naman bisan kapoy ang malipayon nga nakapauli sa Banwa sang Hinigaran. Wala siya maglaom nga sang madason nga adlaw, maglapta sa social media ang mga litrato sang nagluntad nga sunog kag ang pagdayaw sa mga netizen sa iya ginpakita nga pagkabaganihan. Ay, hindi ko na kinanglan nga mag-viral sa social media or famous man sir. O sir, since it is a part sang amon nga obra as a responder man sir and as a volunteer man sir. Pero salamat sa nag-capture sang photos during that time kay amo na atagan recognition ang nahimo. Hindi lang sila kinanglan magpasalamat sa akon. Mas mapasalamat sila sa mga tao mismo nga ara balang
wala may namangaan sa part nga amo na pero kay ti gusto mag-ara ang will bla sir nga magbulig. Pila sa ila, saludo man sa pagka mabinuligon kag dedikasyon ni Emer. Mismo ang pamuno sang BFP sa probinsya, nagdayaw man sa hinimuan ni Emer kag sa pila pa ka mga individual, mga rescue volunteer nga nagbulig para matapna ang nagluntad nga sunog. Sa bulig man sang Pumuluyo, nakabutang water supply to sa duha ta ka truck na patay nato ang sunog. Wala man naglaptay, isa man lang kabalay galing kay medyo dako-dako lang kay may na upod nga salakyan sa sulod sang balay. We have to know the respective local numbers of your fire stations. Kung sa diin ka mo nga lugar, try to get the emergency numbers of your fire stations. Kay kung may sunog, madasig ka mo makatawag. Kay because sometimes nga masiling ka mo madugay, it's because of the call. We cannot respond kung hindi kami kabalo. Ngara kami sa stasyon, masiling sila kadugay sa bombero because wala pa kita kapanawag. So ginapangayuan ko man sang bulig ang mga ara nga mga tawo nga hindi nyo anay pag-i-vlog itawag nyo anay. Para kay Emer, halos nangin normal na sa iyang magbulig bilang katapo man sang Local Disaster Risk Reduction Management Office sa ila lugar. Ang iamay ang nangin fire chief man sang Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Hinigaran. Why mako brown sa balay sir mas mayo na lang bla nga mangin productive ka bla sir sa wala kagid maobra sir mas mayo pa lang ibulig mo sa ibang nga tao. Without expecting any exchanges sir, siyempre volunteer ko sir. Kasubong sang inspirasyon gikan sa iamay kag sa iban pa niya nga mga kaupdanan sa LDRRMO. Luyag man ni Emer nga makahatag sang inspirasyon sa mga kasubong niya nga estudyante. Nagapasalamat man siya sa pagsalig nga ginahatag sa iya, ilabi na sa mga persona nga iya nabuligan. Ara bla ang makita mong ang smile sang isa ka tawo nga mabuligan mo bla sir. Without expecting any exchanges bla sir is nami sa heart sir, nami sa heart nga gasigi ka lang bulig sa imo isig ka tawo nga wala asang may ginawalat nga baylo for. Karon nga Fire Prevention Month, nagapanawagan man si Emer upod ang katapo sang BFP sa publiko angot sa pagpasiguro sa mga tikang kontra sa sunog kag doble nga mangin alerto kag mabinantayon. Madamo pa sa mga kasubong ni Emer nga sa lamharon nga edad na hanas na para magbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sa mga kalamidad kag trahedya. Wala nagapili sang tion o kung lugar nga mapalapot ang bulig sa kutob sang ilang masarangan nga wala nagapaabot sang anuman nga padya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.